Nagapasalamat kita sa aton mga kabyanan nga mga DJs kag mga kapasturan nga naga-replay sa sining aton programa karon. Ang Efeso Kapitulo 2, versikulo 8, tubtob sa 10, amo ang teksto sa aton nga pagpamalandong sang pulong sang aton Ginoo. Kay bangod sa bugay, naluwas kamo paagi sa pagtuo. Kag ini indi inyo kaugalingon nga buhat. Ini amo ang dulot sang Dios. Hindi bangod sa mga buhat basi ang bisan sinong tao magpabugal. Kay mga binuhat kita niya nga gintuga kay Kristo Jesus nga sa mga buhat nga maayo, nga ginaman nga daan sang Dios agod nga maggawi kita sa ila. Kabay ang Ginoo magapakamayo sa sining pulong sang aton Ginoo sa aton nga pagpamalandong karon. Aton tun-an nga ang kaluwasan bangod sang bugay sang Dios, sa grace sang Dios. Kag ang paagi agod nga mabaton ang amo nga kaluwasan, amo ang pagtuo. So hambalan naton ang basihan kag ang paagi sang kaluwasan. Siling diri sa bersikulo 8, kay bangod sa bugay. Sino gali ang may bugay? May grace. Siyempre ang aton Dios. Ang iya nga bugay amo ini ang iya maayo nga hatag para sa mga tao nga hindi dapat nga hatagan sang maayo. Ano ang mga kabangdanan nga ikaw kag ako subong mga tao hindi takos nga hatagan sang maayo? Ang aton passage abyan para sa sina nakita sa Roma Kapitulo 5. Sa Roma Kapitulo 5, versikulo 6, nagasiling diri, sang mga maluya pa kita, si Kristo napatay, sa nagakaigo nga panag-on tungod sa mga di Diyos nun. Dire sa versikulo 6, ang pulong nga nagalaragway sa tawa mo ini, siya maluya. Wala siya sang kusog o kung gahom. Sa paghimo sang maayo nga buhat, nga makapahamuot sa sining matarong kagbalaan nga Dios. Kaya ang aton gani mga pagkamatarong sa tubangan sang Dios, kaangay lang sang trapo nga mahigko. Kaangay ina sang bindahi nga ginputos sa pilas o kunubag, kag nga angay na nga pagailisan. Ginahaboy ina. Ang imo kag akon maayo nga buhat sa tubangan sang Dios, indi niya mabaton. Tungod kay nadagtaan ini sang aton pagkamalauton kag mga sala. Maluya kita. Sa bersikulo 6 sa gihapon, Roma 5, si Kristo sa in due time, napatay siya para sa mga di Diyos nun. Hindi Diyos nun. Hindi matarong, hindi balaan, hindi mabuot ng mga tao. Si Jesus nagpakamatay para sa mga hindi Diyos nun. Ikatatlo, Roma 5:8. Ang Dios nagpahayag, nagpasundayag sang iya nga gugma sa aton, nga sang mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay para sa aton. So ikatatlo nga pulong mga makasasala kita. Ang dapat kag angay nga pagahimuon sang Dios amo nga kita pagasilutan sa aton nga mga sala. Pag sa bersikulo 10, kay kun sa mga kaaway pa kita gin pasag-uli kita sa Dios paagi sa kamatayon sang iya anak. Labi pa karon nga gin pasag-uli kita maluwas paagi sa iya nga kabuhi. Abyan si Ginoong Hesus nagbayad sang aton nga mga sala. Hindi kita angay hatagan sang bugay, kay kita mga maluya, hindi Diyos nun makasasala kag mga kaaway sang Diyos. Pero si Ginoong Hesus, amo ang naghatag sang kasulbaran sang aton problema tungod sang sala. Siya nagpakamatay dito sa krus
Siya ginlubong kag siya man nabanaw. Busa abyan, ang aton nga sabat sa sinang bugay sang Dios amo ang pagtuo. Kay bangod sa bugay na luwas kamo paagi sa pagtuo. Amo ina ang paagi sang kaluwasan. Amo ina ang paagi agod nga mabato naton ang dulot sang kaluwasan. Nga amo ang kabuhi nga wala sang katapusan. Ang pagtuo nga nagtandog sang imo ihibalo, sang imo balatyagon, kag sang imo kabubuton. Dira sa Santiago Kapitulo 2, aton makita nga may mga tao nga nagasiling nga sila may pagtuo sa Dios. Pero ina nga pagtuo hasta lang dira sa ila ihibalo. May mga tao man nga nagasiling nagatuo sila sa Dios kag nagahibi-hibi pa gani sa panahon sang Semana Santa. Kadali sa ila magibi kung maghambal ikaw sa mga butang nga mga espirituhanon. Kag sa tapos sang pila ka adlaw, magabalik laman sila sa ila mga tinunto kag mga bisyo. Amo ina nga say sang pagtuo ang iya sang mga demonyo. Nagatuo ka nga may isa lang ka Dios, nagahimo ka sang maayo. Bisan pa gani ang mga demonyo, nagatuo man kag nagakurog pa, meaning na may emotion. Pero hindi man sila maluwas. Pero diri sa sini nga passage sa Santiago Kapitulo 2, may duha ka mga individuals nga gihinganlan si Abram kag si Rahab. Ini si Abraham, amo ni siya ang amay sang pagtuo sang mga matuod nga naluwas nga Israelites kag sang mga hintil nga nahimo nga mga Kristiyanon. He's the father of faith, he is the friend of God. Ano gali ang kahimtangan ni Abraham kag ni Rahab sa wala pa sila magsalig sa Dios? Kung imo usisahon abyan diri sa bersikulo 23 o sugod pa gani sa bersikulo 21, si Abraham sa pagkamatuod naluwas. Kay ang iya nga pagtuo hindi lang hasta sa iya nga huna-huna siya balatyagon, gaabot gid sa iya kabuton sa iya nga kabuhi. Wala bala si Abraham nga aton amay pagpakamatarunga paagi sa mga binuhatan sang ginhalad niya ang iyanak nga si Isaac sa halaran? Imo nakita nga ang pagtuo nagahikot kaupod sang iya mga binuhatan. Kagbangod sa mga binuhatan ang pagtuo ginhimpit. Kag natuman ang kasulatan nga nagasiling si Abraham nagtuo sa Dios, kag ginkabig ini sa iya nga sa pagkamatarong. Kag gintawag siya nga abyan sang Dios. Kung sa aton pa abyan ang pagtuo nga makaluwas, kung may kahigyunan, magagwa gid ina pinaagi sa maayo nga buhat. Hindi nga lain ang maayo nga buhat, kundi ang pagtuo napahayag pinaagi sa iya nga binuhatan. Siya ay idolatros nga say isang tao. Ikadua, may immoral nga babay kag siya amo si Rahab. Isa siya ka babae nga nagabaligya sang iya lawas, sang iya unod. Nagapabayad siya, prostitute siya, call girl siya. Pero siya nagsalig sa Dios. Kaangay sa mga katawan sa Israel, ining babae nga taga Jericho nagsalig sa Ginoo. Ang iya nga pagtuo hindi lang kaangay sang pagtuo sang mga taga Jericho nga nakahibalo sang ginhimo sang Dios sa mga hari. Hindi lang kaangay sa mga pagtuo sang taga Jericho nga sila nagkurog kag napunaw siling sang balahan kasulatan. That's emotion. Pero siya lang ang nagbaton sang duha ka lampitaw, sang magduha ka espiya nga nagsulod didto sa Jericho.
Isa siya ka babae nga immoral pero tungod kay ang iya pagtugin tawag sang isa ka commentator, dynamic, may gahom sa pagbag-o sang iya nga kabuhi. So ang pagto nga makaluwas kag makabaton sinang bugay sang Dios, pagto nga nagtandog sang ihibalo, balatyagon kag kabubuton. Siling sang isa kung ang imo pagtuo wala nakabag-o sang imo nga kabuhi, ina nga pagtuo indi makaluwas sang imo nga kalag. If your faith has not changed your life, your faith could not save your soul. Matod inaabyan. Siling diri sa Efeso 2:8, kay bangod sa bugay kamo naluwas pinaagi sa inyo nga pagtuo. Kag ini indi inyo kaugalingon nga maayong buhat. Kita ninyo, ang tao makaangkon sang kaluwasan. Kaluwasan gikan sa pag-antos sa linaw sang kalayo sa panahon nga siya magsalig sa kay Ginoong Hesukristo. So, siya, siling sa Efeso 2:10, gintugas ang Dios dira kay Kristo Jesus, agud nga maghimo sang maayong buhat. Agud nga maghimo sang maayong buhat. Kung sa aton pa, maghimo kita sang maayong buhat, hindi agud nga maluwas. Nagahimo kita sang mga maayo nga mga binuhatan, kay naluwas na kita dira sa kay Kristo Jesus. Maghimo kita sang mga maayong nga mga buhat, agud sa pagpahayag sa atong pagpasalamat sa Ginoo, sa pagpahibalo sa mga katawhan nga kita nakaangkon, nakabaton na sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag ako nagatuo nga nagaalagad man kita sa Ginoo, subong nga mga Kristiyanon, kay may padya nga nagahulat para sa aton. Amoy nang ginahambal sa 2 Korinto Kapitulo 5, versikulo 10. Kay kinahanglan nga kitang tanan mag-atubang sa hukmanan ni Kristo, agud magabaton kita kung ano man ang aton ginhimo sa aton nga mga lawas, mga maayo man o hindi. Nga magahatag ang Ginoo sang padya, kay siya Dios nga napunan sang pagkamatarong. Siya may hustisya nga sahi sang Dios. So amo ni abyan ang basihan sang kaluwasan, amo ang bugay sang Dios. Ang paagi sang kaluwasan, amo ang pagsalig o pagtuo. Ang resulta, bunga sang amo nga kaluwasan, amo ang maayo nga buhat. Ang maayo nga buhat nga ginhimo dira sa kay Ginoong Hesukristo, pinaagi ni Ginoong Hesus, magabaton sang balos o kunpadya sa adlaw sang paghukom. Kabay pa kunta ni abyan nga ikaw nakaangkon man sa sining gift, sa sining dulot. Pinaagi sa imo nga pagtuo sa kay Kristo Jesus. Then, ikaw naluwas. Pag-alagad sa Ginoo, kung makabaton man sang padya, balos, rewards, halin sa aton Ginoo. Magapangamuyo kita. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat sang imo balaan nga pulong. Pakamayo ini sa kabuhi sa mga nagapamati. Kag kabay nga imo paligunon ang ila mga tinindugan, ang ila mga konviksyon, kag ang ila mga prinsipyo sa ilang mga kabuhi. Mag-aalagad kami sa imo nga may gugma, kalipay, kag pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Nairel salamat gid sa imo nga pag-replay sa sining aton segment karon. No greater love is known.